Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, nangin sunod-sunod na ang insidente sang Kinawatay sa Bacolod nga naglapot na sa Talisay City. Ang mga suspetsado may ginasakyan pa nga service, gang ilang mga ginakawat kalabanan mga bisikleta. Yaring report. Martes mga alas 2 ang kaagahon, makita sa sini nga CCTV footage sa may Carmela Valley Home sa Barangay 12A sa Talisay City nga may naglabay nga isa ka adventure. Nagpundo sa unhan, kag sunod-sunod na ang pagnilabay sang 4 ka mga lalaki. Kuha ini sa unhan lang sa balay ng day Amber Jean Diaz. Suno kay Amber, sang amo nga mga inoras nakabugtaw siya kay nagpainom siya sa bulong sa iyang lapsag. Ang iya tiya nakabugtaw man kag nakibot sang sige taghulang ilang nga mga ido sa sulod sang balay. Nagbinugta kami tanan sa sala, tapos tingala namon nga si tita ko after a few minutes nagsaka man. Tapos amo na to wala na lang ginmight, pero tinago lang ido. Wala na naman ginamight, kido normal man nga magtagol amon ido. Pagkaaga, ilan na tukiban niya ginsulod na sa kawatan ng ilang agray kag ginkawat ang bike kag yabi sa siningang motorsiklo. Gintaklas ang ilang gate kag ginbuksan ang lock. Kagabi, may isa na naman kaputi nga van nga nagabalik-balik sa guwa sang ilang nga balay. Wala ini makapondo. Duda niya, base ang motorsiklo naman ang ginabalikan. Mga temprano pa to sir, 9:28 PM kay timing nagwa ako sa terasa. Nakita ko gyud sir naglabay, hindi lang sa CCTV, ako gyud nakakita. Naglabay nga van nga wala plate number. Amo to dayon gin playback ko sa CCTV, kag gin screenshot ko kag send ko sa kay sa kay kapitan. Suno sa kay Barangay Kagawad Region Lapuos, ilan na nga ginpahibalo ang mga residente sa ilang nga barangay nga mag-ulo aligmat kay bisan sila mismo nakabalita man sang sunod-sunod nga insidente sang Kinawatay sa Bacolod. Ang sakol na gidya ti i-secure ta gidya ang amon niya aton balay nga sirado gid perme kag pangkandado gid kiti hindi ta masigurado sa subong nga tsimpo mo. Kag amon ni damo nagdili na kalatabo hindi lang gid Talisay dari man sa silay kag Bacolod na tabo magali o. Sang Huwebes, pasado alas 2 ang kaagahon sa gihapon, ginkawat naman ang ini nga bisikleta ni Kins Anderson sa Salita Village sa Barangay Alihis sa Bacolod. Isa man ka adventure ang nakuhaan sang CCTV footage nga amo ang gikargahan sang kinawatan nga bisikleta. Sabado, pasado alas 4 sang kaagahon, ginkawat naman ang ini nga mga bisikleta ni Ronnie Gutierrez sa corner Santa Isabel Josefina Streets, Eroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan. Nagapanawagan ang tagiya sang bike sa kung sino man ang makahatag sang impormasyon sa kundiin gindala ang mga bisikleta kay may ihatag sila nga reward money. Sa Barangay Bata naman sa Bacolod sa Nobyembre 10, ginsunod man sang 3 ka mga lalaki ang balay ni Hazel Peconcillo. Nakabugtaw ang tagbalay bangod sa mga nagataghol nga mga ido. Naabtan sang isa ka tagbalay ang 3 ka mga lalaki nga gilayon man nga nagdinalagan palagyo. Kitan sila namon nga 3 sila gasunod, ang isa ari de nga ikaduara, tapos ang una ara sa may bintana lapit. Pagkakita niya na sa inyo, ma'am, nagano na sila? Nagpalambalumpan sa ginalina nila. Tapos ano gisakyan nila? Van nga puti. Radyo ang nakuha sa mga kawatan kay nakabugtaw ang mga tagbalay. Ang amo nga mga lalaki nagdali-dali sakay sa isa ka puti nga van. Ang Bacolod PNP ang nag-uusisa na sa series ang Kinawatay nga nagakatabo.